sing banwa, mabudaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na kaya inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog tanay, sa bisan ano nga kahitangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. This Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 23 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur, Norte kag Central nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa ngaton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal 1.2 milyones nga livelihood projects genton over sa Agri-Fishery Organisasyon kag Rural Women sa Negros Occidental. Ginaduso nga paghakot sang basura kung gabi, wala pa nakalabot kay Vice Mayor Pamilyaran kag Sanggunian Panglungsod. 28 anyos nga lalaki patay matapos ginlutang sa banwa sang Calatrava. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Naka-heightened alert ang Bureau of Quarantine kag Department of Agriculture matapos ginreport ang unang nga kaso sa H5N8 avian flu sa tao. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III, ginapatuman sang Bureau of Quarantine ang border surveillance samtang ang Department of Agriculture amo naman ang naga-surveillance sa animal health. Dugang paniduke, nagapakig-angot ang duha ka ahensya para masiguro nga hindi makasulod sa Pilipinas ang avian flu. Tinalikdan nga weekend sa ginanunsyo sang World Health Organization ang transmission sang strain sa tao. Suno kay Duque, lakip sa sintomas ang ubo, hilanat, sore throat, ang palanakit sang mga kalutalutahan, diarrhea, palanakit sang tiyan kag pagsuka. Panugyan ni Duque nga magpakonsulta kung may mabatyagan nga sintomas ilamina kung gikan sa mga lugar nga mayara sang bird flu. Daw hindi amo nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Wala pa mag-abot ang bakuna sa COVID-19. Dinalasa naman kita sa lain naman nga balatian.
na hindi mantindihan, nagbata ng COVID-19, may balatian pangkasapatan nga makalalaton pa sa tao. Daw ang tanan nga mga kalalatan, daw ginapapasan na subong sa aton. Daw wala kalisuan, kalamidad dire, balatian dito. Ngurob sang bulkan dire, baha dire, bagyo dito. Landslide, wala kadto. Di maintindihan, linog, uyog, sang kadutaan sa iman nga mga kaprobinsyahanan. Puwerte na ang mga kalamidad. Daw gapunga-punga na kita. Daw hindi kita katibawas sang mga nagakatabo subong sa pungsod Pilipinas. Gahulat pa kita sang baksin, ginarangka na kita sang iban pagid nga mga pamalatian. Puwerte no? Gaulan ang pamalatian, hindi lang sa pungsod Pilipinas, gaigo man sa iban nga mga kapungsuran. Ang buot silingon, ang panahon subong daw mabudlay na gid, kadelikado na gid. Kaya daw wala kakantuan, liso ka sa wala, may COVID-19. Balikid ka sa tuo, may ara siya bata, may variant sa nga bago. Tulo ka sa unan, may gapasulod nga bagyo. Sa kilid-kilid mo lang, may mga balatian kasapatan nga nagalaton sa tao. So, ang buot silingon daw, wala kanalisuan. Sa palibot naton puraw na lang kagaw. Ang kasumpong naton puraw na lang virus. Hindi na maintindihan ang nagakatabo subong sa kalibutan. Kulang guro ay no? Kulang-kulang sa pagtangla sa langit ang aton mga kauturan. Nga kung malulon sa bisyo, nga kalipat na siya, nga may nagtuga sa iya. Ang mga porte na nga bisyo, siyabo, kung magmanggad ang tao, gakalipat na siya. Sang pila ka mga bagay nga dapat niya pasalamatan. Ti ang kalibutan, gatigulang. Ang aton sini, nga kalibutan, samtang gatigulang, mabatyaga naman ang madamo nga pamalatian. Ang pila ka mga patimaan sa ginatawag nila ang katigulang sang kalibutan, mabatyaga na. Sign of times. Kabay pa. Nga initanan, magalipas lang pag-abot sa nagkakaigo nga panahon. Kabay pa nga, mapanas lang ini siya. Kung mapanas ang pamalatian, kabay pa. Bisan paano, makabalik kita sa ginatawag normal nga pagpangabuhi. Kung san o ini, wala sang makapakot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Kamusta na ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? Ang bagyo nagkulukalma na siya. Halin sa mabaskog na bagyo, nag-low pressure area na lang siya. Salamat sa Diyos. Ginspare naman kita sa kalamidad. Pero inigo gid ang iban nga mga kaprobinsyahanan. Kamusta na ang aton mga negosyante? Ang mga merkado nagbulukas na? Kamusta ng aton mga driver? Mga di pasahero nga salakyan? Kamusta na mga balita nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod sa sulod sang 24 oras? Tungdan ina sang aton patrol sa sining nga taagahon. Nagalagulad na sila sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Idulong nila sa aton ang report. Okay na? Guwapa? Gasinyas gid si guwapa nga aton na iti ko ano? Yuhom gid siya. No? Guwapa. Ti pakot na. Kung sinong gaman sa aton patrol, karon nga tagahon. Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Balita sa patrol. Aksyon Eden, good morning.
Good morning, Action Fred! Kag sa tanan natin sini nga mga ka-action, happy Tuesday, good Action Fred. Tuloy ang buhay, bisan pa nga do kadamo, Action Fred, sa mga palaligban. Kay ti ula labot, Action Fred, no, sa mga fortuitous event nga nagaluntad diri sa aton sa palibot, Action Fred. May ara man like diri sa aton sa lokal kadamo, sa mga nagakatabo nga mga aksidente, kadamo sa mga nagakatabo, Action Fred, nga mga insidente do hindi na maintindihan kung kung normal pa ba ni Action Fred o kung may pagka-AB normal na. Pero ang amo na hambal nila, Action Fred, habang may buhay, may pag-asa kung Action Fred. It's part sang cycle, sang life, Action Fred. Depende na lang na sa tao kung paano nila i-continue, Action Fred, paano nila pakigbatuan. Kahit kung tadawon mo, Action Fred, sinuon ba lang makabulig si mo kaugalingon, kundi kaugalingon mo man, Action Fred, bonus na lang na iya. Kung may ara sang iban nga tawo nga magbulig man sa imo, Action Fred. Pero sa sining nga mga panahon, sa sining nga mga tinion, tanan kita, Action Fred, tagsa-tagsa, may ara man sang ginaproblema, may ara man sang ginapangatubang, Action Fred, no. That's why hindi man gid necessary nga mag-depend ka na lang, Action Fred, sa iba nimo nga mga abyan, sa imo sini mga himata o kon pamilya. Ikaw mismo panikasog ka, paghimakas ka nga malampuasan ang tanan nga mga problema. Pero sa simple lang nga pagkabutang, Action Fred, press na sang COVID-19, malampuasan mo ini kag ma-survive ikaw, tub-tub kabay pa, malapit na matapos ang ini nga pandemya, Action Fred, ining COVID-19 nga struggle o kon fight nato, Action Fred. Sa simple lang nga butang, suksok ka lang yung sa face mask, suksok ka lang sa face shield, kag magdistansya ka lang sa tao, isa in, Action Fred. Tatlo ka ways para maproteksyonan mo ang imo sinikaw galigon. Kahit kadamo na dansang problema, hindi na magdugang pa nga kung mag-positibo ikaw sa COVID-19, hindi lang psychological, mental torture, Action Fred, no? Hindi lang sa imo kagalingon, kundi sa mga tao nga naga-care kag nagapalangga man sa imo, Action Fred. That's why nga mas maayo gid nga maglikaw na lang ikaw. Kay prevention is better than cure. Kag syempre sa aton sini nga mga motorista, hindi gid magsalig sa katawhay sang dalan sa tanan nga oras. Kay kisa kundi pang matawhay, dira pa, Action Fred, no, nagaluntad man ang mga aksidente. Pares man diri sa syudad sang Bacolod, amo ni nga oras, Action Fred, medyo laka pa ang mga nagabiyahe nga mga pasahero nga salakyan, mga nagagwa, Action Fred, nga mga pribado nga salakyan, kag ara Action Fred, ang mga tricycle kag tricycle driver. Pero dapat sila nga nagalabay man, Action Fred, no, reminders na lang sa ila nga nagalabay sa mga mayor nga dalanon diri sa palibot sa syudad nga maghalong-halong gid sa tanan nga oras. Kisa Action Fred, daan may ara sa mga motor bala or mga tricycle nga wala sang reflector, wala sang suga, o kung may ara gid man suga pero do ani nipot, Action Fred, hindi gid makitaan, especially sa mga butang pa ni mga tracking ni Action Fred, kataas pa na sila daan, di kung nubo ang bike dira abi o kon motor, so doon inipot pang ila sini nga suga, ate kis Action Fred, ako gid ang posibilidad nga may magluntad yung mga aksidente kag daan sini nga mga inoras. Although wala naman ni Action Fred siguro, no, sang hubog sang unaya bukas ang mga bars, Action Fred, ang may oras, may mga hubog. Pero ito subong niya, ang mas pasibangdan mo na lang gid ang kadulom sang area, abi, o kung katuyo sang tawo, kahit ikagahon pa. Pero damo na subong, Action Fred, ya, subong ang mga nga kaagahon, kadamo na sang bukas ng mga kapihan, Action Fred. That's why nga ang iba nag-standby na, Action Fred, nag-kuha na, paliwaliwa, nagaulo istorya, kag mga Action Fred, naga-istorya sila sang balita. Pero tikis, amo na reminders man sa aton mga action. Be sure lang sang palakta man yung balita kay kis Action Fred, wala pa yung ginatanan na generalize. Ang mga joke-joke wala sang iba niya.
ang fake news na yan, sa kapihan mo. Na mga Action Fred. Kaya hindi mo man mabasol ang tawo, mag-ulo istorya, kung hindi kulang ang istorya, gasululubra man Action Fred. O namin manitikal mo. Oo. Kung daw gatikal kang galaxy kidlaway mo, tiyan mo na bla, ang Pinoy amo na mo. Basta makatikal daw bastante na bla. Ang lupok dire pag-abot sunan bomba na. Kalan. Di ba, Action Fred? May amo ginaiga exist, ginaiya amo ginang kakatabo, Action Fred. That's why nga, mga reminder sa aton mga ka-action, na like and follow lang ang page ng Action Radio Bacolod para sa insakto man nga balita. Di ba, Action Fred? Correct. Amo na Action Fred. Pero sa kapihan, man mabalaan ang mga Action Fred, mga inner naman bala ng mga balita. Pero hindi mo na nga ibalita. Do medyo dala na chismis. Pero sila sadya sa iba ng Action Fred, kaya amo na lang ng lingaw nila. Especially kung agadon sila sa amigo nila, pre, ikaw lang bayad sa akong kape, ako lang bangka. Siya lang bangka, istorya, kahit ipa-indol na siya kape, Action Fred. Action din. Action Fred. Amot ko nakatalupangod ka, kami pangapi kami perme. Kung magkanto ka sa kapihan, ang ginaistoryahan da milyon. Porte, mga transaksyon milyon. O galing amulan na, pagkatapos pangapi, kinalan bayaran mo, gid. Ikaw bayad. Sila sugid sang milyon, ikaw bayad. Correct, Action Fred. Amo ginadang isa Action Fred sa ga-exist man, no? Pero amo lang man na ang mode of a breather, Action Fred, sa aton sa mga ka-action. Kaya sila balayab. Especially ni Action Fred, ang mga kamubing, ang mga bataon pa, nga wala na ubrahon sa inyo balay, maghagad-hagad ang mga grupo, magpulo pangapi, maglulagaw-lagaw. Action Fred, hindi naman kapatam ang lagaw-lagaw, lakat-lakat. Kaya medyo mga bata, dugo sakit ng tuhod mo. Pungko na lang si Sakigad, kag magulo istorya, no? Pero kasadya man nina kagat isa subong COVID-19 pandemic, masadya pag Action Fred. Kisang una, kuan medyo tunog ng tingog mo sa mga bataon na lang tililipon, medyo bungol na. Nga man. Medyo bungol na sa edad mo na mo. Ay, nga kagad, bungol kagle. Nandi amo ako? Do ako yan na bungol. Kalain mo na yung kung katigulang, kagabungol ka. Iba niya kung katigulang daw ka, anting, imo yung nagabungol. Iba na siyempre. Wala ta ginakanan. May kilala man kung ginabungol-bungol ang siyempre. Hindi magstorya sila sa kapihan. Nagasingit, medyo gahod na. Subong nga may social distancing na gid. Nagasingitanay na rin sila sa kapihan, Action Fred. Kaya hindi man pwede yung magtululupad sila. Kung may ara sila sa importante, yung ginaistoryahan, hindi na lang sa kapihan. Cellphone na lang. Storya na lang sa cellphone. Kaya tido kadamo naman Action Fred, subong sa mga kaedad mo, subong nga mga bataon, nga kabalo man sang cellphone, nga ginatawag, ang iban gani, may Facebook pa, dira na lang mag-contact. Sa cellphone na lang ka mo sugilanon, gibisan mag-alagsek, laway mo, cellphone ng tupa. Correct, Action Fred. Kag safe ikaw. Kaya hindi mo daan hindi ka daan kabalo mo kung tanan mo ginistorya, safe tanan, Action Fred, sa COVID-19. Mas mayo na, nga dira ka mo sinyo balay, sige, chismis ka da, pa-load ka, pa-unlicol ka da, kag tanan to ni mo mga amigo sa badon mo, kung gusto mo, kung naburingan ka. Pero importante, safe ka sa gihapon sa COVID-19. Going back, diri sa syudad sang Bacolod, Action Fred, kadamo sang mga nagakita naton, mga nagasakay sang tricycad, padulong Action Fred sa Libertad Public Market, kag subong man, bukas naman Action Fred, ang Burgos Public Market. Actually din, mangkot lang ko, nakatangla ka sa langit, kamusta? Ang kalangitan nato Action Fred, makanay-kanay, wala lang sang bagyo, auring, nga naglunta diriya sa aton. Pero paglambot, Action Fred sa iban nga lugar, pero Action Fred ang binaha. That's why, yung Action Fred, grabe, gidyan, no? Ang pasalamat naton, diri sa probinsya sa Negros Occidental, bangod permi, gitay Action Fred, ginakaluyan, yung bisan pa may mga signal, wind signal nga ma-record, may mga paandam ang pag-asa, Action Fred,
wala gid kita ya gina gina igo bala or tuman kaapektado sang bagyo. Pero makatala pag Action Fred yang iba kung iban pa magpamangkot mambal sila nga kung may bagyo, puwerteng preparasyon ta. Wala ga igo ang bagyo. Wala ga baha. Nga kung wala sang bagyo, do normal lang ang pag-ulan, nga nagabinaha. Do ang mga Action Fred. Nagligad to, lagi to bagyo. May baha sa Silay, Talisay, Victorias. At to, lagi to bagyo, ulan lang. Yes, Action Fred. Kag do normal lang to nga pag-ulan, kaya amo to nga mga binulan, amo to nga tiyempak, Fred, nagaulan-ulan, gidman niyo mo. Usual na iya nga nagaulan-ulan, diri sa Pilipinas, or diri man sa aton, diri sa probinsya, pero nga agulpi lang, nagbaha. Subong niya, porting preparar, Action Fred, do wala man lang gani na dugay. Mas maayo na lang na. Misan paano, basta ka-preparar kita. Si Action Eden, samtang ka-preparar ko din, nadula siya. So, dahil ta sa special communication ang pagbalik ni Action Eden. Action Eden, come again. Kundi ako yung naano. Pero dumaanod ka sa baha. Wala taman Action Fred, gina-question kung nga wala nag-igo sa aton kay preparado kita. Salamat, gid gani. Kay wala nag-igo, importante, preparado kita tanan. Kabay pa sa amo na nga, amo ni Action Fred nga mga nga mga tinion, bala Action Fred, preparado kita tanan sa tanan man nga oras, kay wala man na nagapili. Action Fred mo ang pag-try. Dapat ang dumdumon, una pa lang ina nga bagyo, may sobra 20 pa nga palabuton. Damo. Hindi tanay mapunggan, kada tuig, amo ginang nagkakatabo. Grabe, Action Fred, no? Damo na Action Fred, sang mga preparasyon man nga ginahimo, sining mga LGUs, to kaluluoy lang nga Action Fred, no? Kay, nagbago gidya tanan Action Fred, nag-adjust gidya ang tanan. Kay, kung tanawon mo, sang una, maghambal ka, bagyo lang hindi na preparahan, Action Fred. Subong niya, magpreparar, i-consider pang COVID-19, ang mga evacuation center, consider pa na mapabilin ang social distancing. Wala labot, sang Action Fred, ng mga kalamidad nga nagaluntad, nag-exist pa si COVID-19 pandemic, may ASF pa, may African Swine Fever pa. Kompleto, gid. Oo, kompleto, Action Fred. May mga nagaluntad pang aksidente, may mga shooting incident pa nga nagaluntad. So, grabe, Action Fred, ang struggle sang mga naton, Action Fred, subong. That's why, sakto ito nga ba mga Action Fred. Dapat never give up, gid, sa pagpangamuyo, sa pagpangayo sang pasaylo, Action Fred, sa mahal nga makaako. Kag syempre ulik doon man ang aton sini nga mga kauturan nga mas nagakinahanglan Action Fred sang aton sini nga bulig. Kay ti kabalo kita tanan, and we are praying nga hindi ni Action Fred magdugay ang mga unos nga aton nga nagaka-experiensyahan. Kay ti part lang ni Action Fred sige hapon sang aton sini nga pagkuan pagpangabuhi Action Fred sa aton sini nga pagpanglakaton diri man sa kalibutan. Pero ti Action Fred dapat panumdumo naton nga dapat sa simple lang nga pagkabutang mabulig kita sa aton sini nga gobyerno, ang aton sini nga pagsuksok sa face mask, face shield, social distancing, sulit-sulit. Adlaw sulit-sulit, Action Fred. Pero nga, may aras gihapon ng mga violators nga nagakadakpan na wala nagasuksok sang face mask, face shield. Kag magaladakpan gihapon nga wala nagapabilin sang social distancing. Action Fred, kung madumduman mo or makita mo dira sa news, may pila ka mga lugar di Action Fred nga ginatagaliog na or tagaliog nga gidiganing ila sini nga pagbaha. Pero diri sa aton ni Action Fred kagapon, medyo may pag-ulan lang, pero tidula yun man nagdugay, do nag-ulan init, pero kalbanan init gid kagapon Action Fred. Tub subong nga tulutaw Action Fred wala gani gal-o mang kalangitan actually since kagabi Action Fred kasana iya kay may mga bulubituon pag gani Action Fred nga nagakumukuti-kutitap. Medyo mabulubugnaw lang kag matulutugnaw lang ang palibot. Action Fred do kuan gid panalupsop gid si mo kaunuran ang tugnaw Action Fred. That's why hindi ka na matingala kis ako magsakay ka sa jeep, may nga aga pa
do medyo may mapanimahuan ka. Pati adyo. Ano? Mapanimahuan ka. Hindi sila gusto maligo. Parte black tugnaw sang tubig. Action Fred. Kanami ako yung maligo ko tugnaw. Ginawa mo ganit pangita sa matugnaw nga tubig. Ano kay tagaaga tugnaw? Mareklamo naman. May ininit ka. Diba ang buot silingon niya ang Pilipino ya? Bisan diin mo ibutang nga pungsod, ako i-believe ko sa Pinoy. Bisan, abi subong, gasiling kanday Banisa Mayo to. Subong kuno to, medyo natunaw ng ice. Ang Pinoy, ipagkantuon mo sa gaulan ice dito, ang Pinoy hindi pwede kapaligo nga, kada daw maligo. Diyan may ano katugnaw sa lugar, ang Pinoy maligo, gid. Gani Action Fred, no? Amuhin na walang isa mo sa biliban sa Pinoy. Kaya grabe yung hygiene, Action Fred. Maligo, gidya. Ako niya testingan ko na. Nga daw, hindi ka nakagwa sa katugnaw dito sa Japan. Pero gapangita, ginalawas mga maligo. Diba, Action Fred? Ako yung Action Fred, hindi ko kapaligo. Gasakit ang ulo ko. Ako niya kinanglan sa kadlaw, araya. Kinanglan ako niya dua. Amo na kisa tatlo kung daw may init ang panahon. Kanami, gidya mong ipaligo. Pero may tao man niya nga hindi mo masaway, kag hindi mo mabasol, kaya may kilala ko ya, allergy sa tubig, hindi kita pwede kapaligo. Ala, grabe. Yang yaya ko ang ginahimo yun ang iya nga pahumot, namudamo na kayo. Amo lang nang ginaspray sa lawas siya, ulo alkohol kung daw mayo. Hindi siya pwede mo, hindi mo siya mabasol, kaya hindi siya pwede kapaligo. May tao nga mo na mong allergy sa tubig. Grabe, ba katol man Action Fred man. Kung amo na ang sitwasyon Action Fred, grabe no kaluoy man nga kilala mo man nga hindi siya kapaligo bangod nga allergy sa tubig. O kung allergy la Action Fred sa ila tubig to. Hindi alin sa pagabata ya. Ala grabe no. Kilala ko na yan, amigo ko na mo. Nag-exist na galing allergy no. Pero speaking going back to Action Fred mo tong hambal mo bala. Mabilib ka ito sa Pinoy mo, nga misan din nang iibutang niya. Maligo ka dyan. Oo, that's why, tikita mo, ginakulang di ang tubig sa Pilipinas. miskan diri sa syudad sa Bacolod, Action Fred, kakadula ang tubig. Kinadlan mo, mabugtaw ka gahon para makasalad ka sa tubig. Tapos, pagka ulo-adlaw, wala na tubod, pero pligo gyapon Ang mga kabataan subong, wise, wala suguon mo paligo, kung protektog na nagligad si Mana. Masulod na sa banyo. Pagwa ya, tapos ka na, bagulang. Ang natabo gali, labasa ilang ulo ya. Ay, kala. Magpulpamahid ka tuwalya, kung namin nakapaligo na. Sino, may kilala ka na, aw? Sa balay, kilala ko ya. Hambal ko ginawa. Hindi mo man na mahambal kung hindi ba, yung sino experience mo. O, sino ko di, kapaligo ka na, nyawa. Yung basa ang buhok. Suspurite. Buhok lang gali. Buhok lang gali. Pero ang iba Action Fred, especially kung nagadali, nga mag-cellphone, o kung nagadali, di Action Fred nga may mga hampang na sa computer, mga muna Action Fred, galing kayo, part man na sang being a bata Action Fred, nga magpasaway. Hindi mo ipasaway, dala na lang na paangga Action Fred, Pero dalantan na ni Action Fred, bangod nga nagapalayag kagabi si Presidente Rodrigo Duterte, nga hindi na pag-ipaydalom sa modified GCQ ang Pilipinas, tubtog wala nag-umpisa ang COVID-19 vaccination Action Fred, no? Kaya ginman ni Duterte sa gabinete nga hindi pagpaidalom sa MGCQ yung Pilipinas Action Fred kay hambal ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginakilala sang presidente ang importansya sa pagbukas ng ekonomiya kag epekto sini sa palangabuhian apang syempre Action Fred kabuhi ang inestoryahan diri unahon gid ang safety sang publiko. Hambal ni Roque ginapatutukan sang presidente Action Fred ang pag-umpisa sang vaccination agud mapahalugan na ang quarantine level nga ginapatuman pero no matter what Action Fred anuman kahanda ang gobyerno nasyonal ang tubtub na sa mga LGUs kag mga barangay authorities Action Fred kung wala pa may nag-abot sang bakuna wala gid kita sang COVID-19 vaccination pero tidamo nasa gihapon liwat sang nag-question naman sang credibility sang aton sining mga officials sa national kay do nagligat to the first quarter to, or I mean pagka February Action Fred kuno
una nga semana sa February may maabot nga bakuna. Hasta nga nag-idog nga sa ikaduwa nga semana. Hasta subong na lang Action Fred, nagpalayag naman, nga base sa Marso naman, or sa San-o naman to nga bulan, Action Fred, nagaidog. That's why, Action Fred, naga-detach na kisa ang mga tao. For example, may information dissemination or information drive Action Fred mo nga aton sini mga kabaranggayan. Mapaathag na gani ang mga pumuluyo nga dapat magpabakuna gid, importansya sa bakuna. Kung mag-hold na Action Fred nila, mag-grip na nila bilang amo nga persona nga ay sige ari na convince na ni namon nga magpabakuna. Galing kay tungod sa kadugay mag-abot sang bakuna, may mga Kiss Action Fred sulog bala nga mga nabalita presto ligad. May ROF iya nga nabakunahan na pero nagpositibo gyapon sa COVID-19. Dumangin rason naman nga hesitant naman tong tawo nga na-convince na tani nga magpabakuna, do hesitant naman liwat niya ay do hindi amuhaw. Actually din, Action Fred. Kadumdum katong supposed to be ato na to tani bakuna nga nagkanto sa Singapore. Oo. Remember? Yes, Kaling hindi mo mabasol ka ining nagkapatuba sa bakuna, negosyo ni mo, mga Pfizer, Johnson & Johnson, abi ikaw, nagtuon ka sining bakuna nga Pfizer, tapos gintanyag mo, itanyag mo sa Pilipinas, itanyag mo sa Singapore, di mo unahon ang Singapore nga cash, o kung ang Pilipinas, wala pa siguro. Nautang, Action Fred. Tika negosyo niya mo. Negosyo is negosyo, Action Fred. Correct. I-deliver ko sa mo. Cash na iatag mo. Kung magsiling ka nga Pilipinas, i-deliver ko sa mo. Basi wala pa siguro. Di kundi sa manggaran nga pungso dya, halos iba na urot na bakuna, kita nga paabot pa. Correct, Action Fred. Amo na ang hambal kung managligad. Yang iba niyo pungsod, ang ila sinimo residente, tagduha na ka-dose sang vaccine. Kita yan nagapangita pa sang utaman, sang ibayad, Action Fred, sang bakuna nga maabot, Action Fred. Tsakto gina, negosyo is negosyo, Action Fred. Ang iba niya, may advance payment na Action Fred. Kaupod sa ila sini agreement. Kita Action Fred, ya puro pa lang yapon agreement. Tag nagapangita pa sang aton sini yung mga inugbayad. Although may ara na, pero do medyo kulang pa bala, Action Fred. Hindi lang medyo kulang pag hindi Action Fred ang aton sini nga kwarta. That's why nga kasubo kami sa ron, nabal ko na gani, siguro malambutan na lang sang apo ko, utang yapon ng Pilipinas. Wala tabay mo. Actually din, wala tabay mo. Ang inay mo sa Pilipinas, para makaangkon bakuna, may dala nga pamahog. Sila niya sa Estados Unidos, hindi ka magatag bakuna sa amon, visiting purchase agreement, hindi ba dayon? May jutay lang tangaplo pamahog para makaangkon na bakuna. Ipagita na sa medyo pitik-pitik jutay, pahug-pahugon ta, nga basi palang madala. Estados Unidos lang balanta, dula ka dayon. Pwerte ba daw, hindi ka kasaho sang Estados Unidos. Gusto mo China? Dali lang. Balikan ta sa makadali, kaya na dula naman si Action Eden. Okay, balik sa dugay-dugay. Parang matapos ang atong pagsugilanon. Action Eden? Action Fredo, ari lang kita nga dos sa kapihan niya. Doon kita kanote sa oras. Sugilanon kita ng sugilanon lablang ang sugilanon niya sa nagakatabo gid subong. Correct, Action Fred. Amo gina dapat mo galing kay ti sa gyapon liwat ha sa aton sino ka action reminders lang. Dapat sa tanan nga oras maghalong-halong gid kay ang virus ara gyapon naga-exist. Dapat sa tanan nga oras paminsaron mo gid ang safety mo, ang safety sang imo sini nga pamilya kay ti dapat hilway kita tanan ka magkilita ay kita tanan hasta Action Fred sa finish line. Hilway kita tanan. Okay? Sige. Good. Para naman sa complete nga management sa inyo sininga liver detox mag-DTX 500 sa kada adlaw kay DTX 500 may detoxify
report at nga balita rin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time. Las 4:34 na. Morning, kamusta na? Ang aton mga kauturan, sulusugilanon kita sa kahanginan para bala medyo pangpainit kun sa kape pa. Areglado, nakapaburgos na kamo, Libertad, Jinta Barket, Palapala, bakal na kamo. Sang suludanon, karon nga kaagahon para pagpauli sa balay, luto dayon, pamahaw. Ang akon ginapul pangita, karon nga aga, nami bakal blasang langka nga tinuktok, baklan mo gata, baklan mo uga balingon, tapos batuan, paitan, pagkatapos sampawan mo dahon kamuti, bado mo nang ginapulo pangita. Nang gata lang nga sufisyente nga gata, gin nga perte ka nanam, gid. Pagkatapos bakal ka lubo-lubo, turtahon mo, putahan mo itlog bala, tuklukan mo ahos kag sibuyas Bombay, kag turtahon, kag amo ang talang-talangan sa gamot mo, sos sa pagkanamit, kampyon nga pamahaw, karon nga aga. Ang serve sa imo, short slipot, gayum-yuhom gid, gagwa pusod, baba, daw katahom, sang kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na, unang hutong sang roll call naton, karon nga kaagahon, kay Cora Juben. Good morning lang. Correct ni? Juben. Kay Rinamor M. Clark sang Estados Unidos, ga-monitor siya. Morning lang. Kay Angeles Gallego, kay Angela Liarte gayon dato sa Barangay Tutong, Barangay Pilisa, good morning. Kay Warren Ortez, kay Genida Ordonez, sang Villa Villita, good morning. Ba, siling ni Banisa Mayo sa Minnesota, kuno tunaw na matamat ang ice. Okay lang nang maiban-ibanan ang tugnaw. Kay Milili Oligo ga-monitor live, kay Erne Odas Colidas, kay Doloterio Acosta Gare, happy fiesta ko sa Payao, Binalbagan, kay Rodita Trinidad Grosset, kay Nanay Kano happy birthday, nagahiwat sang iya ika-74 nga kaadlawan, kay Utay Benedicto sang Victorina Heights sa Mansilingan, dira kay Jopring de la Cruz sang Barangay Talubangi, Kabangkalan, gatanok sa Kamuti Kahoy. Kay Rodita Trinidad Crosset, nabasa ko na. Kay Dani Pornes Salumante, good morning. Kay Marilo Trabilia Katinoy, kay Leonila Tarusan sa Purok 20 Alangilan, good morning man. Ba si Di Anton Diaso sang Patricia Village, aga pa siya nagbugtaw. Kay Mercedes Villanueva, good morning man. Dira sa Agisan, bao si Alex Muntisa, wala ni absent si Alex Muntisa. Si Ann Bela, good morning. Si Ibon Bosher, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaagahon. Una pa lang nga utong sang aton roll call karon nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na, sa aton mga plantador, maayong panugyan para mangin maayo kag dako ang inyo produkto. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:39.
Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa selisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:42 na kay Bret Hart Tunato sa Antipolo, good morning. Kay Elina Incoy Tulayba, kay Pahilagan Losinio Chirian, good morning. Kay Milagros Morales ang Maaw, kay Runi Sidayon Gordon, may lang nga pagmonitora. Kay Raymond Magno, Alimpuanga, dali lang, ano ni, aplido ya, Alimpuangon, sige good morning na, kabay pausto nga pagbasa ko sa inyong apelyido, balo ka, ginateleskopyo ko lang ang inyong ngalan sa computer. Kay Engineer Mungkada da. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Dara kay B. Lao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Raul Alibuga, kaladlad na kamuda, sang inyo sini Baligya. Kay Roy Barino, good morning lang. Si Pare Rimias Arroyo, gapangapin na ni. Kay Marvin Say, good morning. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, kay Pare Erneng Horilla, good morning man. Kay Pare Estoy Querido, ga monitor ni karon nga kaagahon sa Kaisi Boys na good morning. Kay Pare Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siocon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Luri Apurado, kay Jobert Carion, kay Mayor, kay Yutay Pascuada, kay Luni Canson, kay Buni Advincula, dira kay Bibitan, good morning. Kay Jerome Solinap, good morning man. May lang nga pagmonitora, tagsagid kagkaagahon. Ari anay ho, ang libre nga medical check-up kag libre nga
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Kay Imbong Jocampo, good morning. Areglado, mabalik pa ko. Hindi ka mo maghalin. Balikan ko kamo dugay-dugay. Unahon ko lang ining akon paid program. Please stand by. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo,
Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saan ang mga kalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadampingan padayon Aksyon Radio Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57 na kay Jocelyn Abuan sa Cavite good morning kay Lito Secundis kay John Adolfo sang Imabari, Japan, nagamonitor man kay Melvin Piñapel, kay Cory Bidaha sang Kuwait, good morning lang, dira kay Dilia Liabe, kay Victor Tugap, mayong aga, may lang nga pagmonitora. Diri kita ho, sa panahon sang pandemya subong, kung wala ka sinuptan, Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Kay Monlisay, good morning man. Subuman kay Hubert Halandoon, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman,
Gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito.
Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing. Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Morning lada kay Warlito Nisya sa Barangay Talok, kay Banjo Arnijo, kay Pilinora Oliveros sa Barangay Robles, La Castillana, good morning, kay Lisa Castillano Parungao, si Alex Puentes Arasya, kay Jumare Calibo, dira, maila ko nung pagpamati kay Ray Carbaquel Migoya. Ba, si Niel Brian Balues, naga-monitor sa Barangay Agisan, kay Erwin Gonzales, good morning man. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Joey Vicente, good morning. Tamyaw lang ko no pamilya Vicente kag Cuevas. Kay Dodge Dalida, morning man. Oh, kapi-kapi kita nay.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Balita naton sa Kapitolyo, 1.2 milyones nga livelihood project ginton over sa agri-fishery nga organisasyon kag rural women sa Negros Occidental. Balita Kapitolyo. Detalye pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang pag-turnover sa nga masobra 1.2 million ka pesos nga bili sang Sustainable Livelihood Marketing Fund Assistance kag fishing paraphernalia sa madamo-damo nga mga agri-fishery organization kag rural women nga grupo sa nakadainlain nga mga banwa kag syudad sang Negros Occidental. Ang turnover ceremony ginpatigayon sa labi sang Provincial Capitol Building kahapon nga adlaw. Sa mensahe sang gobernador, yagin siling nga dako ang pagsalig niya kay ini nga proyekto ang may mabulig sa agri-fishery organizations kadungan man sa panawagan sa mga benepisyaryo nga halungan gid ang mga proyekto para masiguro nga ini ang makabulig sa ila sining palangabuhian. Sa bahin naman sa mga nagtambong mga nguma kag mga ngisda, iyaman gin pangabay ang mga ini nga dapat magpabakuna gid kontra COVID-19 para man sila sa nga protection kag makahatag sang duga nga kusog para nga mapadayon ang mga aktibidad nga nagahatag sa pagsanyog sang ekonomiya. Ang ining aktibidad ang napatigayon paagi sa Office of the Provincial Agricultures nga napamunuan ni Attorney Japhet Mascolino. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Joel Orbino, good morning man. Kag kay Jasmine Roldan Rabilio. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Iyanamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22. This time check is brought to you by Hoy dire kita ho, Santon Plus Air. Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Ariglado kay Katibir, good morning. Gamonitor sa La Carlota. Kay Jubal Trinidad, good morning man. Kay Leonardo Ramon Ligo Jr. May lang pagmuntin o nagamonitor sila tagsagid kakaagahon. May diferensyang dila nga gapitla. Gabi na liskad lang mga tinaga. Wahapin. Daligid lang, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 12-3. Una nga bula resulta, 12-3. Second draw, kadua nga bula, 3-19. Ikadua nga bula, 3-19. Ikatatlo nga bula, 16-19. Ikatatlo nga bula, resulta, 16-19. Rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita, jackpot 186,964,810. Kombinasyon in any order 11, 26, 28, 24, 38, 5. Resulta sang 655 11, 26, 28, 24, 38 kag 5. Sa ilo kita 645 jackpot 22,413,998. Kombinasyon in any order 13, 42, 30, 32, 35, 29. Resulta sang 645 13, 42, 30, 32, 35 kag 29. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Dira kay Ame Agostines Baron, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Dira kay Jose Mungcal Torilla, good morning. Kay Leonardo Ramos Liego Jr. Si Edila Osuara siya. Upo dia kay Nanaya Sabil, dira sa Kintown, Victorias. Kay Aladino Villalos Lumakad, naga-monitor sa Agisan. Kay Christian Kasipong sang Manghanoy, La Castiliana. Diri kita. Balita City Hall, ginaduso nga paghakot sa basura kung gabi, wala pa nakalabot kay Vice Mayor pamilyaran kag sanggunian panglunsod. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May action Fred, wala pa makalabot kay Vice Mayor Cida Familiaran kay sa sangguniang panglungsod ang proposal o kung ginaduso sa IPM CDC nga kung mahimo sa gabi magahaboy sa basura ang publiko lasay sa tubtob las 9 samtang ang IPM ang magahakot las 10 sa gabi tubtob kagahon Action Fred. Gain pahayag ni Familiaran nga hindi pa siya makahatag sang komento bangod wala pa niya nakitaan ang proposal sang IPM CDC. Gain klaro man ni Familiaran nga hindi na kinahanglan pa sang ordinansa o kon resolusyon para maduso ang mga proposal. Gain pahayag sa Diesel Alcalde nga madamo sa karon sa mga unsolicited proposal nga dabaton ang syudad angot sa Waste to Energy Action Fred para masolbara ang problema sa basura. Pero gain pahayag sa Diesel Alcalde nga mabuday Action Fred nga makakuha sang Environmental Compliance Certificate o kon ECC sa DNR bangod sa problema Action Fred sa compliance sa Republic Act 9003 o kon ang Solid Waste Management Act. Sa Lebron Action Fred nga tinutuyo sang IPM CDC sa ila sining proposal nga mas mapadasig ang ila sining paghakot sang basura kon gabi bangod malikawan ang traffic kon aga kag hindi eyesore Action Fred ang basura sa publiko. Ilang ko ni idea, hindi ko ka-discuss ko ng platform. Sa ordinance ang kinanglan ba? Ito resolution lang? Or... Wala man na, anong mga ordinance itaw? Wala man na, kinanglan ng mga ordinance. Kakinitin ko kung tapos kung saan, isuan man ang oras, so man tayo ang ordinance. Nabatian sa Bacolod Vice Mayor Cida Familiaran. Hindi magkalipat mga ka-aksyon nga magino sa aton nga ikaayong lawas ang Santo ang aksyon sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Daw pabugtawon niya kita nga medyo masaka-saka naman ang aton balaklon nga langis ba. Wala huntat, no? May problema na sa balatian, may saka langis pa. Daw hindi ta pag-untatan sang hindi maayong balita. Oh. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Ba si Vanessa Mayo, morning ko no sa friend niya sa Canada, kay Noel Amar. Sige. Mahaw, maaw. Baba. Mahaw. Porte ba? May abilidad man. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Call. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba?
vaccinations. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan. Standard Time, las 5:41. Malayang sa barangay Hagimit, La Carlota, si Noel Amaro, nagatamyaw man sa friend niya
kay Vanessa Mayo dira sa Minnesota sa Amerika. Kay Kakibir Tamyawya Bayawya dira sa kay Arkeo kuno, no? Kay Mitoy Arkeo ni Siridon, Bibot Siridon sa Barangay Araal. Kay Bernadette Lacson, good morning. Kay Giselle Franco, subuman kay Jenny Oy Cicer, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaaga. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayar. Tingog probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo. Philippine Standard Time, las 5:46 na. Kay bao si Noel Amaro, si Mrs. siya kuno galuto, chicken arroz caldo kay katugnaw. Baga palaway-laway ka di sa amon. Kay EGB Laho, pamilya Bunilya kuno ga monitor gid sa siyudad sang La Carlota. Kay Dante Makilanda, good morning lang. Kay Alex Muntisa, diri kita. 28 anyos ka lalaki patay matapos ginlutang sa banwasang Calatrava. Si Action Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead. Mga action na Fred, wagid kaluwas kamatayon ining isa ka soltero nag-edad sang 28 anyos matapos lutangon dira sa may Sitio Plaza, Barangay Limire, banwasang Calatrava, tinalikdan nga gabi. Ining biktima ginkilala sa kay Dindo Villacorte, nagapuyo sa amuman nga Banwa Action na Fred. Sunod diri kay Police Major Robert Injaping, hepe sa Calatrava PNP. Ining biktima nagapulupungko malani sa vulcanizing tapos ginlabayan sang motorsiklo nga sakay ining 3 ka tawo. May isa ka nagpanaog kag naghambal pang magpabulkit pero dala hunos Action Fred sang kalibre 45 kag ginuthang ini siya. Gindala panhingagaw sa ospital pero gindeklara gid nga patay. Naka-recover ang otoridad sang mga basiyo sang 45 daw anom ini kabilog Action Fred kag isa ka balines nga gupi. Dugang na injapin ni napatay kagi priso sadto nga may kaso pangawat kag anay miyembro man sang Acro Fraternity. Then background is nakagi na sa detention station na priso for the crime of theft. So ay subo Action Fred, nagaduda sila nga ang pagpatay sa iya timalos sa mga kahimuan niya man sadto sa nasambit iya nga grupo. Wala pa sa may matumod nga suspect ang kapulisan. Inang balita ini sa Action Brian Morden nga report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Kay Albert J. Siles, good morning. Kay Silda Vargas John, good morning man. Kay Carol Muntuya, good morning. Kag kay Aida Alunan, basi Elizabeth Malata Gamala, good morning kuno. Tamyaw lang kay retired Judge Napoleon Diamante kag Arlen Aros Diamante, sila wedding anniversary karon nga adlaw. Happy wedding anniversary ka Judge Nap Diamante karon nga adlaw. Mga blatter entry pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ang dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Action Radio.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. This time check is brought to you by Joy. Iwas Morning lang na kay Lily King, kay Patrick Lobaton, ginapukayo ka na Munina, Doliendo Edgar Holiero, bangon na kono. Ari ho, Evergreen opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, patay isa ka tricycle driver sang ginluthang sa sulod sa Iapuluyan sa Purok Linya, Barangay Kabug, Syudad sang Bacolod. Ang biktima ang ginkilala kay Eduardo Cataraha, legal ang edad, kag suno sa inisyal nga pagponsisa sang Action Radio Team. Base sa 50 anyos nga babae nga kaingod sang biktima, nagapanyapon ang biktima sa sulod sang nagapanyapon ang biktima sang ginsulod sang 3 ka mga armado nga lalaki kag gintiro. 5 ka mga asod-asod nga lupok ang nabatian sa mga residente sa lugar, kag ilayo naman nagpalagyo ang 3 ka mga armado. Ginahibalo pa sang kapulisan ang motibo man sa nagluntad nga krimen. Samtang arestado naman Action Fred ang 8 ka mga persona sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa Purok Sireda 2, Barangay 27, Syudad sa Bacolod. Ang lugar kung sa diin ginakasa ang bypass operation ay sa ka-drug den nga ginakaduan sang madamo nga nagagamit sa illegal nga droga gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa Syudad sa Bacolod. Nadagpan ang subject sang bypass operation nga si Rigor Diaz, legal ang edad kag residente sang amuman nga lugar. Si Diaz ang nadakpan man sa tuntog 2011 sa kaangay nga kaso, apa nagagawa sa prisuhan matapos maserbe ang penalidad. Suno kay team leader Agent Bamboo, naaktuhan sa mga otoridad ang anom kay ban pang lalaki kag isa ka babae nga patigayon sang pot session. Na-recover sa bypass operation ang ginabulubata 12 gramos ang illegal nga droga nga may dangerous drug board value nga 68,000 ka pesos, kwarta kag iban pa nga drug paraphernalias. Priso karon sa custodial facility o kung nayara sa kustodiya sa PIDEA ang manadagpan para naman sa nagkakaigo nga disposisyon. Samtang 3 man ka mga aksidente ang sunod-sunod nga nagluntad sa Dalan Lacson, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Ang unang aksidente nagluntad sa dalam sa flyover kung sa diin imbulbado ang isa ka motorsiklo ka isa ka depasahe nga jeepney. Pilaso ng driver sa motorsiklo sa amuman nga aksidente. Samtang ang sunod nga aksidente nagluntad naman sa tiilan sa flyover sa Dalan Lacson, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod. Imbulbado sa aksidente ay isa ka depasahe nga jeep kag isa ka motorsiklo. Pilason diring 11 anyos nga lalaki nga pasahero kag ang 2 ka mga persona nga sakay pagid sa isa ka motorsiklo. Samtang
Ang ikatatlong aksidente ay nagluntad kapin 10 metros ang kalayon gikan sa ikaduha nga aksidente. Imbulbado sa mga aksidente ang duha ka mga motorsiklo apang isa gyud lamang ang pilason. Sa sining nga panahon importante ang ikayang lawas. Alud malikawan ang mobalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Inasud-asud ba ang mga aksidente kag pila ka mga kaso dire sa siyudad sa Bacolod. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Patayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita,
Action La Size 2. O La This time Size check is 2. brought to you by Calciumate Helps Build Mel Florindo, good morning. Kay Lisa Joy Elon Amoroso. Kay Raul Gabiti Sr. Si Banoy Bandi Araman. Si Gabi Hipilga. Mayo lang nga pag-monitor. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!